mga megasites sa Iloilo City ang bukas para sa National Vaccination Day. Mas madamo nga mga Ilonggo ginalauman nga mabakunahan. May libre sakay program ang lokal nga panguluhan para sa National Vaccination Day. Ginpangunahan ni Mayor Jerry Treñas ang opening program kadungan sa padayon nga kampanya sa mga Ilonggo nga kung mahimo magpabakuna na kontra COVID-19. Ini nga pagbakuna ang ginselebrar umpisa subong adlaw, Nobyembre 29 tubtob Disyembre 1. Ginpahayag sang alkalde, pila ka bulan umpisa nga nagsugod ang vaccination rollout, mayara sa gihapon sa mga pumuluyong nga may pagpangduwa-duwang nga magpabakuna. Apang ini ang dapat nga dulaon na suno kay Mayor Treñas. Bangod nakita na ang maayo nga benepisyo sang bakuna. Ilabi na sa mga senior citizens, may makasabalagan sa lawas lakip na ang mga menor de edad. Dapat nga nahangpan suno kay Treñas nga ang bakuna hindi lamang proteksyon sa kaugalingon, kundi para man sa pamilya kabilog nga komunidad. Tuko sa SM City kay para sa opening sa National Vaccination Day. Madamo ito tao, no? And nakita ko may mga taga-probinsya na nagkadto. Ang siling ko, as long as we have vaccines, open lang na sa tanan nga pwede makakadto diri para matagan taman sila sa protection. Para sa alkalde, wala sang problema sa bakuna bangod magluwas ngayon ang libre na bastante man. Nagpanawagan man si Treñas sa mga business owners nga hayluhon ang ilang mga empleyado nga magpabakuna na para mahilayo sa risgo kag mapadayon ang pagbukas sa mga establishmento. Ang National Vaccination Day ang ginorganisa sang national government sa sulod sang 3 ka adlaw, umpisa Nobyembre 29 tubtob Disyembre 1, para matagan sang atensyon ang pagpabakuna. Ang akon nga pangabaygid ang tanan nga pwede naka-booster, ma-booster na ang tanan nga kabataan. 12 to 17 palihugman mapabakuna na. Bukas para sa mga residente o kung hindi residente sa syudad kag probinsya sang Iloilo ang 4 ka mga megasites para sa National Vaccination Day. Iniamo ang SM City Iloilo, Festive Walk Mall Mega World, Ateneo de Iloilo kag University of San Agustin. Bukas ang mga ini para sa first dose, second dose kag bisan sa mga maluyag magpa-booster shot. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Alkalde nagpahanumdum sa mga resto kag bar owners nga istrikto sa gihapon nga sundon ang mga minimum health protocols apisar nga ginhalugan ng mga pagsulundan. Wala untat nga nagapahanumdum si Mayor Jerry Treñas sa mga resto kag bar owners nga istrikto sa gihapon nga magsunod sa minimum health protocols apisar nga ginhalugan ng mga pagsulundan. Matandaan sini nga bulan madamo nga mga establishmento ang liwat nga nabukas apang ini ang nagdulot sang liwat nga pagdugok sang mga tao. Kun sa diin, nalipatan na ang pagsunod sang 1 ka metro nga physical distancing. Panugyan sang alkalde nga hindi sa gihapon magkampante ara sa gihapon ng pamahog nga dulot sang COVID-19 virus. Ara kita nga negosyo nga pasira subong because ay gasunod sang aton nga mga protocols nga ginapasunod. Ululupod ang mga katapos sang Public Safety Transportation and Management Office, kaupod ang mga kapulisan sa pagronda, kag chekyar kung balaga sunod ang mga tag-iya sa mga establishmento. We will not hesitate to close any establishment not following minimum health standards. Kinahanglan subong ang doble nga paghalong, ilabi na nga mayara pa sang 1 ka COVID-19 variant. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.